publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Bayong gabi siyudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas sa welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Huwebes, Setyembre 30, 2021. Ako ang inyong watag balita Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Apat ginapatian NPA patay sa enkwentro sa Banwasang Manapla. Congressman Gasataya magpa-re-elect sa 2022. Kongresista mangin neutral sa eleksyon. Sa balita national, isang bayan ginendorso si Robredo bilang kandidato sa pagka-presidente. FDA nagpanumdum nga ang COVID vaccines wala ginabaligya online. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano nga
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio. Mula sa aksyon! Action Radio Philippines, Standard Time na 6:09, kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Patay ang 4 ka ginaligar miyembro sa New People's Army o NPA sa enkwentro nga nagluntad sa may Hacienda Lauron, Barangay San Pablo, Banwas ang Manaplak hinasang kagahon ang Webes nga adlaw. Ang mga nagkalamatay ging kilalang Sanday Marilyn Badayos, Ronilo de Sabile, Rude Carbajosa, tanan di galang edad. Kag isa ka wala pa makilalaan nga individual. Sunod kay Police Lieutenant Colonel J. Javines sang 79th Infantry Battalion sang Philippine Army nagluntad ang enkwentro matapos nahibaluan nga yara sa Puluyan ni Ernesto Baynes ang mga ginapatian ng NPA. Ginpahag na Vines nga hindi magdubo sa pulo ka mga individual ang ilang na enkwentro sa sulod sa pila ka minutos nga pagbayluhan ng isang lupok. Naka-recover ang otoridad sang isa ka kalibre 45 nga armas tuthang, 2 ka 38 pistola, 2 ka granada, mga sobresibo nga dokumento, extortion letter, mga resibo sang money transfer kag mga personal nga gamit. Ginpahayag sini nga nakabaton sila sa impormasyon nga mga suspect mga isa na kasimana nga nagatiner sa mga puloy-an. Si Madayos karon nagatindog nga finance officer sa NPA kag may pending nga warrant of arrest sa kaso nga pagpatay kag nadakpan man sadto. Sanay disabili naman kay Carbajosa ang may rangguman sa amo nga grupo. Si Marilinda sa una siya na ang front secretary sang Southeast Front, no? Subong siya na ang finance officer sang Northern Negros Front. Sa pagkapatay ni Ella to balang leader niya sa tali lang sa may silay. Siya na ang ginatpanulok naton nga siya mabulos. So taas na si Marilinda. Anduwa ka laki da may mga posisyon man na sila. Nabat yan si Police Lieutenant Colonel J. Javines ang 79th Infantry Battalion. Gigkompirmara ni Brigade General Inocencio Pasaportes ang 303rd Infantry Brigade Commander ngang nakaengkwentro sang tropa sang gobyerno sa may Barangay San Pablo, Banwas sang Manapla. Amo man ang grupo nga nakaengkwentro sang otoridad sa may Kapitan Ramon na syudad sang Silay. Suno kay Pasaporte, isa sa 4 kinapatay nga mo isa ka high-ranking official nga grupo, amo si Marilyn Badayos nga anay secretary sang Southeast Front. Sa piyagkabahin, wala naman sa may napilasan sa bayan sang militar nga nagapadayon pa nga ang pursuit operations sa batok sa mga armado. So nung do mo maning more or less mga matanaw na to, do mo maning connected to kung may kita to ning kwento sa Kapitan Ramon. So do mo ning mga area lapit pa lang ni sila sa taas kung ining area siguro ini katanaw namon. Nabat yan si Brigade General Inocencio Pasaporte. Sa iban nga balita lokal, formal na nga nagpaliyag si Bacolod Lone District Congressman Greg Gasataya nga liwat nga magpapili bilang kongresista sa palabuton nga eleksyon. Sulo kay Gasataya siya malawig na nga pagpakigbahin kag eksperyensya sa arena sang politika. Subong pa lamang ini nakabatsyag sang tuman nga kabudayan sa pagdion sang desisyon. Ginpahag sini nga natala na ini nga mag-file sa iyang kandidatura bilang opisyal nga kandidato sang Nationalist People's Coalition o NPC, apang mangin neutral naman o kon wala sang dagon o kon updan nga kandidato sa lokal, ilabi na sa ginapabot nga matabong engkwentro sa tunga na ni Mayor Bing Lonadia kag anay Congressman Albi Benitez. Ginpahayag ni Gasataya nga antes sa ng iyang pronouncement, personal na ini nga nakigsapol kag nagpahibalo kay Lonadia kag kay Benitez angot sa iyang plano 2 ka semana ang nakaligad. I have decided the decision was difficult to make, but it was made with the most important and sacred consideration in mind, the lives of the people of Bacolod City. I will run as the official congressional candidate of the Nationalist People's Coalition. I am not taking side. I will run as neutral. Nabatyan ang tingog ni Congressman Greg Gasataya. Angot sa mga balita, aminado si Congressman Greg Gasataya nga hindi pa sini mahibaluan kung ano ang mga desisyon sa Grupo Progreso kon GP kag partido ni ani Congressman Albi Benitez kasunod sa iya ginhimo nga anunsyo. Suno kay Gasataya magluwas nga maninoy sini sa kasal Sanday Leonardia kag Benitez ang duwa ang mayara man sang dako nga factor kag kontribusyon sa iya sining nga karera sa politika.
Ging klaro man sining ang iya pagserbisyo kag pagpangalagad umpisa nga napilian bilang opisyal sa Bacolod ang wala lamang nakabase sa kolor o kon grupo nga iya sining ginupdan sa tion sang eleksyon kundi matuod nga serbisyo nga nakasentro para sa interes sang kabilugan. Sa katapusan nga balita lokal, ginabisuhan ni Attorney Thomas Valera ang COMELEC Assistant Regional Director diri sa may Western Visayas nga kung mahimo temprano nga mag-file sang Certificate of Candidacy o kon COC bangod usisaon pa sang COMELEC ang tanan nga detalye kag siguruhon nga insakto ang mga detalye nga ginbutang subong man matagan sila sang kay-gayunan nga ma-assist sa ila mga pamangkot. Centerview Action Hotline na ginpahayag ni Valera kung sang una isa lang ka page sang COC na dugangan ini karon bangod mayara na sang waiver sang data privacy. Abiso ni Valera nga kung isa lang man ka partido ang mag-file sang COC, magpadala na lamang sang authorization letter agud hindi na magdinaguso kag magginutok ka. Kinadilian man ang pagdala sa mga supporter agad balikawan nga halinan sa paglapta sang COVID-19. Pero ang amon iya nang ilipihon ang certificate of candidacy. Pero kung may mga bagay dila nga matrasar ka pala. Sa last day ka mag-file, kung pag-review sa imo certificate of candidacy, hindi mo ibalik sa imo, basi hindi ka nakahinga ka o balik na singko. Hindi mo na nga kung advise sila nga kung please do it early. Nabatyan si Attorney Thomas Valera, ang COMELEC Assistant Regional Director. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time alas 6:15 sa nagapangita dira sang maayong vitamin C mag KBC Plus na kamo. Pagkatapos gid lamang sini. Dok, pa-check up. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita ng dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga
Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sagsang ano ng kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Sa aksyon! DTX sa 500 capsule mga ka-aksyon, mataas lang
Kagaron sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginhingadlan sang opposition coalition Isang Bayan si Vice President Leni Robredo bilang presidential candidate sa 2022 elections. Ang endorsement ni Robredo ang ginanunsyo ni retired Associate Justice Antonio Carpio, isa sa mga conveners sang koalisyon. Suno kay Carpio, nagapangabay sila kay Robredo nga batunon ang ilang endorsement para pangunahan ang mga Filipino sa sining nga mabudlay nga tion sa history sang Pilipinas. Una lang nga nagpatigayon sang koalisyon sang survey sa ilang mga miyembro sa pagpili sang kandidato sa pagka-presidente. Ang grupo ng Isang Bayan ang ginabugusan sang 200 or 123 ka mga organizations, 47 ka mga local chapters, 22 ka mga foreign chapters, may 12 ka mga youth chapters and organizations. Samtang nagpaandam ang Food and Drug Administration o FDA sa publiko batok sa pagbakal ng COVID-19 vaccine sa social media kag online selling platforms, kaang isang AstraZeneca, Pfizer kag Moderna. Sa advisory nga ginpagwa subong daw Setyembre 30, ginpahayag sang FDA nga ini nga scheme ang isa ka scam para makaganyat sa mga buyers sang ilaluyag nga brand. Ginpathag sang FDA ginaligar ginahimo sa mga scammer ang pagtanyag sang promo deal kang isang buy 2 take 1 kag magpangayo sang nagkalinlain nga bayad kang isang delivery fees kag insurance fees nga wala sang i-deliver nga produkto. Nagpahanumduman ang FDA sa publiko nga ang otoridad lamang ang pwede sa karon nga makausar sa bakuna kag nagpaandam sa mga counterfeit drugs. Lasay sa 26 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa dugang pang balita nasyonal, magadaog si Manila Mayor Isko Moreno kun patigayunon ang eleksyon subong kag kun apat lang silang kandidato sa pagka-presidente. Ining nagwa sa Pulse Asia Presidential Survey nga ginpatigayon sa Setyembre 6 sa 2011. Sa mga survey, apat lang kandidato ang pagka-presidente. Magluwas kay Domagoso yaraman sa listahan sa Davao City Mayor Sara Duterte Carpio, Senador Manny Pacquiao ag Senador Panfilo Lacson. Nagapakita sa survey nga 30% sang mga boto ang makuha ni Domagoso, ikaduwa si Duterte Carpio nga may 29%, kag ikatato naman si Pacquiao nga may rasang 18%, kag ikaapat si Lacson nga may 13%. Sa parehas nga survey, nagapakita nga damo ang nagasuporta kay Domagoso sa Metro Manila nga may 47%, kag Balance Luzon nga may 36%. Sa balita, una sa aksyon! Sa katapusan nga balita nasyonal, nagakabalakas yan ni Senador kag karon Deputy Speaker Loren Legarda sa ginpagawa nga report sang World Bank nga pagnubo sang GDP sang Pilipinas hagang posible pagpabilin sang mataas nga poverty incidence sang pungsod sa 2023. Suno kay Legarda, ang pagnubo sang GDP ang nagabutslingon sang pagsaka sang unemployment rate, pagnubo sang income revenue kag pagmahal sang balaklon. Nagsuwestyon si Legarda nga dapat tutukan sang gobyerno nga mapasiguro nga may maayo kag madasig nga employment facilitation ag matagan sang suporta ang mga MSMEs nga masobra sa 90% sa mga negosyo sa Pilipinas bangod ini ang posible maka-generate sang dugang nga trabaho kag income para sa pungsod. Ginadusuman ni Legarda nga dapat siguraduhon sang gobyerno nga makahatag sang assistance para sa livelihood, employment kag mapainan sang pondo para makabulig nga matagan ang mga tawo sang sustainable kag resilient source sang palangabuyan samtang nagapadayon ang pagbangon sa tunga sang COVID-19 pandemic. Sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 28 Action Radio Philippine Standard Time, D3 bayo mga ka-aksyon, nagabalik-balik ba lang yung mga hilanat na antas kita magtakop, mayroon kita sa aton nga winner sa aton nga PPP promo.
Pasada Papremyo Panalo 2021. Samtang nagabiyahe, magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Pasada Papremyo Panalo 2021. Basi, ikaw na ang tagdaog sa 500 pesos sa cash sa kada adlaw. Dari lang sa number 1 AM radio station. Magkuha na sa entry form sa good na kamasakop sa Pasada Papremyo Panalo 2021. For DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 085 Series of 2021. Check and verified by DTI Representative Admin Officer Kenneth Villarosa kag PPP Promo Coordinator. Congratulations sa aton sining winner karon nga Setyembre 30 tuig 2021. Arnel Diwan, 46 years old, Barangay Granada, Bacolod City. May sang rutang Granada, Burgos. Salamat, congratulations Arnel Diwan, 46 from Barangay Granada, Bacolod City. Pasada Papremyo Panalo 2021. Samtang nagabiyahe, magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Pasada Papremyo Panalo 2021. Basi, ikaw na ang tagdaog sa 500 pesos sa cash sa kada adlaw. Dari lang sa number 1 AM radio station. Magkuha na sa entry form sa good na kamasakop sa Pasada Papremyo Panalo 2021. For DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 085 Series of 2021. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Setyembre 30 tuig 2021. Salawat ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.